CLUP sang Santa Barbara ginatinguha-an nga mahuman sa pinakamadali nga panahon. Ang ika-anum nga parte sa workshops para sa Comprehensive Land Use Plan sang Santa Barbara ang ginhimo karon nga adlaw sa ILOILO GOLF COUNTRY CLUB sa pagpatigayon sa Municipal Planning and Development Office kag sang House and Land Use Regulatory Board sa probinsya. Kay ini para mapadali ang pagbuhat sa plano nga amo ang paga-basihan sang direksyon sa pagdumala kag pagpa-uswag kang banwa. Si Mayor Dennis Superficial nagsiling sa mga partisipante sa workshop na kinahanglan ma-ayo nga pagtan-aw o vision, basic structure, kag ang plano nga mapadayon sa malawig nga tinuig kag mangin inspirasyon sa tanan. This is giving direction to our town. But nonetheless, we are here planning the future in terms of the land use of Santa Barbara. But we should not forget that it is also our task, especially for the elected leaders of this town, to inspire the people, to rally the people behind. Dugang ni Mayor Doc Superficial nga may ara sing proposal nga ginpaabot sa iya karon nga hapon lang halin sa dako nga kumpanya kag gusto himuon nga Techno Town ang Santa Barbara kag kinahanglanon nila ang CLUP. For starters, for the comfort of the conveners of this project, and to gain investors' confidence, we would like to ask your support to provide us with your CLUP. Sa pagkadako nga responsibilidad, kapin sa 38 ka mga stakeholders, halin sa relihiyon, negosyo, edukasyon, sports, peace and order, mga ahensya sang kagamahanan, legislative, administrasyon sa banwa, kag iban pa nga mga sectors nga nagpartisipar sa pagpanday, pagrebiso, kag pag-update sa Development Thrust and Spatial Strategies Workshop Concept Plan sa CLUP nga ini ang pagasundon sa sulod sa 10 ka tuig halin karon. Sa mga diskusyon, komentaryo kag suggestions halin sa mga sectorial stakeholders, ini gingiyahan kag ginsabat sang HLURB lead facilitator Rose Ladrido. Realistic and easy to implement. So kinahanglan naton ang utmost participation of our stakeholders. Nasayran nga ang LGU Santa Barbara naghimo sang CLUP sadtong 2007 pero ini wala maaprobahi sa konseho lokal, luwas nga ini kinahanglan nga aprobahan man sa konseho sang probinsya. Ma-ayo nga CLUP sang Santa Barbara kinahanglan mahuman na. Boboy Sucaldito, ILU Santa Barbara.